Kumusta kamo? Ako gali si Reymund. Hello everyone, I'm Reymund and welcome to my channel. Our lesson for today is all about introducing yourself in Hiligaynon. Kumusta or kamusta or musta? Kumusta dun? Kumusta ikaw? Kumusta? And to answer this, para sabtan ini nga panamyaw, you can either say, mayad man or okay man or you can also say, amo man gihapon. When we say mayad man, good. When we say okay man, like okay in English, okay man, amo man gihapon is same. Like, still the same. Mayad man, okay man, amo man gihapon. Kumusta? Mayad man Kamusta ka? Okay man ako Musta dun? Amo man gihapon. Ano ang ngalan mo? Ano ang ngalan mo? Or sino ka? Ano ang ngalan mo? Sino ka? Ano ang ngalan mo is what's your name? Sino ka is sino means who, ka is you, who are you? Ano ang ngalan mo? Sino ka? To answer this, para sabtan ini, you can say, ako si Juan or Juan ang ngalan ko. Ano ang ngalan mo? Ako si Juan. Sino ka? Juan ang ngalan ko. Next question is, diin ka naga-istar? Diin ka naga-istar? Or you can also say, diin ka nagapuyo? Diin ka nagapuyo? Naga-istar or nagapuyo means live. Diin is where and ka is you. Diin ka naga-istar? Or you can also say, taga-diin ka? Taga-diin ka? From where are you? Diin ka naga-istar? Diin ka nagapuyo? Taga-diin ka? Taga-diin ka? To answer this question or pamangkot, you can say, sa Iloilo ako naga-istar. Sa Iloilo ako naga-istar. Sa, and then the place, ako naga-istar. Sa Iloilo ako naga-istar. Or you can also say, taga Iloilo ako. Taga Iloilo ako. Diin ka naga-istar? Sa Iloilo ako naga-istar. Taga-diin ka? Taga Passi ako. Pila ka na? Pila ka na? Pila ka na? Or how old are you? And you can also say, pila ka na katuig? Pila ka na katuig? Tuig means year and then pila is like how many. Pila ka na? Pila ka na katuig? And to answer this, you can say, you insert your age and then add na ako. 18 na ako. 23 na ako. Or you can also say, 23 na ang edad ko. 23 na ang edad ko. Pila ka na? 18 na ako. Pila ka na katuig? 23 na ang edad ko. Pila ka na? San-o ang imo kaadlawan? San-o ang imo kaadlawan? Or san-o ka ginbata? When is your birthday? San-o ang imo kaadlawan? Or san-o ka ginbata? To answer this, you say, ginbata ako sang Mayo. Ginbata ako sang June 3. Yan, pwede rin. Okay, next. Another way is you can say, sang June 3 ako, ginbata or nabata. Sang June 3 ako, ginbata or nabata. Ginbata ako sang June 3. San-o ang imo kaadlawan?
Sang June 3 ako ginbata or sang June 3 ang akon kaadlawan. Ayan, kaadlawan both refers still to birthday, kaadlawan, and then ginbata is born. Ayan, sang san o ka ginbata? Ginbata ako sang Pebrero 11. Ayan, sang san o ka ginbata? Ginbata ako sang Pebrero 8. Diin ka naga-eskwela? Diin ka naga-eskwela? Diin ka naga-eskwela or sa diin ka naga-eskwela? Eskwela means study, diin is where. Sa diin ka naga-eskwela or diin ka naga-eskwela? To answer this or para sabtan ini, you can say sa and then the name of the school ako naga-eskwela. Sa Talungunan ako naga-eskwela. Sa Talungunan Elementary School ako naga-eskwela. Sa Haro Elementary School ako naga-eskwela. Or you can say, sa West Visayas State University ako naga-eskwela. Sa diin ka naga-eskwela? Sa Passi National High School ako naga-eskwela. Sa Haro Elementary School ako naga-eskwela. Sa diin ka naga-obra? Sa diin ka naga-obra? Sa diin ka naga-obra? Sa diin ka naga-obra or sa diin ka nagatrabaho? Sa diin ka nagatrabaho? Sa diin ka naga-obra? To answer this, you say, sa Walmart ako naga-obra or sa CVS ako naga-obra or sa Boeing ako nagatrabaho. Sa Boeing ako nagatrabaho. Sa diin ka naga-obra? Sa City Hall ako naga-obra. Sa diin ka nagatrabaho? Sa Boeing ako nagatrabaho. Ano ang gusto mo mangin pagdako mo? Ano ang gusto mo mangin paghanggod mo? Or what do you want to be when you grow up? So you can either use the word pagdako or paghanggod. Ano ang gusto mo mangin pagdako mo? And to answer this, you can say, gusto ko mangin isa ka nurse pagdako ko. Or gusto ko mangin isa ka doktor pagdako ko. Okay, let's try this. Ano ang gusto mo mangin pagdako mo? Gusto ko mangin isa ka doktor pagdako ko. Sa diin ka makadto? Sa diin ka makadto? Sa diin ka makadto? Or diin ka maagto? Or sa diin ka maari? Maari? Sa diin ka makadto? To answer this, you say, makadto ako sa Passi. Makadto ako sa Rojas. Or sa Rojas ako makadto or sa Rojas ako maagto. So you can either use the word makadto or maagto. Sa diin ka maagto? Maagto ako sa Passi Makadto ako sa SM. Next, pamangkot or question is, sa diin ka naghalin? Sa diin ka naghalin? Or, where are you from? Like, where are you coming from? Sa diin ka naghalin? Or, diin ka naghalin? To answer this, you say, naghalin ako sa plaza. Or, sa SM ako naghalin? Sa diin ka naghalin? Sa SM ako naghalin? Sa Iloilo ako naghalin? Or naghalin ako sa Bacolod? Diin ka naghalin? Sa Bacolod ako naghalin Sino ang imo nanay? Sino ang imo tatay? Sino ang imo tiya? Or ano ang ngalan sang imo nanay? Ano ang ngalan sang imo tatay? Ano ang ngalan sang imo magulang? Ano ang ngalan is, what's the name of your family member? Si Maria ang akon nanay.
Si Pedro ang akon tatay or Pedro ang ngalan sang akon tatay or Maria ang ngalan sang akon iloy or nanay. Ano ang ngalan sang imo tatay? Si Pedro ang akon tatay. Sino ang imo iloy? Si Maria ang akon iloy. And to end the conversation, you can say, ginakalipay ko gid nga makilala ka. Ginakalipay ko gid nga makilala ka. Ginakalipay ko gid nga makilala ka. Ginakalipay ko gid nga makilala ka, or in English, I'm glad to know you. Ginakalipay ko gid nga makilala ka. And then also, how do we say thank you in Hiligaynon? We say madamo gid nga salamat. Many, madamo gid nga salamat. Many thanks. Madamo gid nga salamat. Next is bye-bye kag halong gid. We say goodbye. In Hiligaynon, we say bye-bye. Ayan, bye-bye kag halong gid. Goodbye and take care. Ginakalipay ko gid nga makilala ka. Madamo gid nga salamat. Bye-bye kag halong or bye-bye kag halong gid. This is Reymund and I hope you learned something new. Please don't forget to click subscribe for more Hiligaynon contents.